Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingahapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Sa inyo, isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Karon sa kasugpon sing ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Husto. Oo. Nadumduman ko na. Gusto gali Major, no? Atong nga pantalon nga nagasanglas siya to? Siya to. Si Attorney Diana. Siya gali. May lawas to. Gwapa. Abogada pa gali. Siya ang abogada nga nagbulig kay Jack ninyo. Ano? Oh, kagbati ko ha, lapitay sila balay ni Jack sa balwarte. Kag malapit kid kayo si Jack balaan sa pamilya sa abogada ngayon na. Grabe ha. Do hindi gani makapahid sang sipon niya si Jack Balaan. Pero Limalia, may kilala nga abogado? Kaginbuligan pa siya. Ninyo abi mo, nagasuspetso ako nga ang mga nga nagkalamatay may kahilabtanan si Jack Balaan. Ano sabi mo? Oh, tugod, wala ako sa nakita nga rason kung nga pamatsyon ang mga apat nga to. Do kalayo mga ipaigo sila kay nakuhaan sila sang items. Kag ginagmay man lang sila. Kag ang mga pulis, hindi mag-ako nga sila may kahimuan sa to. Porte ha. Kaya nung nagwa sa investigasyon now? Wala gid gani. Wala sang ideya mga pulis kung sino o kung kanay sino ang may kahimuan sa to. Ano mo? Do planado kayo ang tanan. Ano? Planado? Oo ninyo. Nakasakay sa motor ang mga suspects. Sunod sa mga nakakita. Kag ang makatilingala lang, kay gulpi lang nadula ang mga nakamotor. Hindi na matris kung sa diin na. Wala nang motor. Gulpi lang nakaradula. Pero dali lang. Ano ka ba lang? Nga kasiling ka nga may kahilabtanan si Jack sa natabo nga to? Ngaman? Ninyo, magulang ni Attorney Dayan ang ginhold up. Kaginpatay sa itong nagligan ng simana. Ano? Oo, si Jack Balaan. Malapit sa pamilya ni Attorney. Kag anapatay ko no, sunod sa info, kababata kag amigo ni Jack Balaan. Una mo, ang buot mo si Lingon, Major, nga nagtimalos si Jack Balaan? Posible ina ninyo. Do palingin ako. Sabanta mo yun, mapasugot ang abogada nga to nga himunin na ni Jack. Abogada siya. Bisa na bla, Major. Kung pisang gid, masarangan niya nga pagitaas ang justisya kabatayo sa iyaw tod. Dumalabo.
Hindi ko na magpati sa mga muna nga tsuriya, Major. Paano kung wala mapahibalo si Jack kay Attorney Diana? Sang himuon niya ina? Ninyo, birador si Jack. Makitid ang papinsaron. Madasig magdesisyon. Ayan pa kay malapit nga tao sa iya ang ginpatay? Bagay. Sa bagay may punto ka. May kapasidad si Jack sa paghimo sila. Gusto ka. Ginawa man niya ka panago subong. Kag kita, way ganita kabalo kundi siya subong ka panago. Pero naman, mapalayag pa siya. Diri mismo sa syudad para lang nga magpatay sa tao nga to. Do kalayo, blaw. Do kay posible. Lang. Basta mabas ko ang pagpati ko. Nga may kahilabtanan si Jack balaan sa natabo nga ini ninyo. Ati kung gapati ka nga mo sina, di mo na opinion. Basta ako day bala. Tukibon mo eh. Kag kung anong matimbrehan mo, timbrehan ko. Kag kung matuod ang suspitso mo, kay madugay na ko nga nagalaway sa Jack balaan ngayon nga makita siya kag mapatay, tawgi ko. Okay ninyo. Akong bahala. Ayaw gali, Wala na ako sa problema sa items, ha? Nabayaran ko na. Kagang tumboy agali. Solve na. Nahatag ko na kay Masyo. Ara mo lang galing. Very good. Pero Major, siya ka na, hindi lang maglayabot mo sa akon, ha? Kabalo ka naman. Negosyo niya nga ton, eh. Imo to yari balaso. Kagini to ya akong obligasyon. So, obligasyon mo nga, mayroon ginato, di ba? Nakaibalo ako ninyo. Ayos na to. Naidiyahan na mo ni Mingay. Porte. Doon nagbingin manulo ko na sa bilidad mo. Paano, abi? Ay, siyempre. Siya ang nangita sang ideya. Pareho pala sa akon. Ako ang nagkuha sang item sa inyo. Ginhatag ko sa tomboy. Karon ka na rin malaso. Natural nga sabton ko sa inyo. Kag-ari sa akong posisyon. Pareho man kaming kay tomboy. Nakuha rin sa ako ng items, gani iya ato obligasyon. Kag maayo man kay naidiyahan na. Mayo! Oh, masaligan magalis minggay tumboy, ha? Huwagin lang, no? Amo gani nga ginsalom ko gid siya eh. Tungod madasig siya mag-dispose ang items. Madasig siya makakita sang kwarta. Tiara, napusla nato ang tumboy nga ato. Po siling Jack. Nga mabalik ka naman sa Iloilo? Oo, pati ba? May talapuson pa ako dito ng trabaho. Ha? Abi ko gintapos mo na. Kinauli ka gani pa ulis kay Chuy Canor? Wala pa. Damo pa ako sang dapat asikasuhin dito. Tulo ka ako, Jack. Pati ba? Kag sugiri ako sang matuod, ha? Pati ba? May ginatago ka sa akon. May ginahimo ka nga hindi kaluyag nga mahibalan ko. Ha, Jack? Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Fatima, Jack, sugiri ako. Kung matuon nga palangga mo ako, sugiri ako. Hindi pagtaguwa sa akon. Jack, palangga ko ikaw kayo. Kay palo kasi na. May problema ka bala? Sugiri ako. Handa ko nga magbulig, Jack. Parang kaha ako. Handa ko nga magkangop sa imo. Pat, nagako ako sa imo nga mga buhi kita sang malinong kung magkaguan ako sa prisuan. Kung matapos ng problema ko, Kag amo man inig kinahimo naton hindi bala? Ha? Mga buhi kita sang normal? Malinong kag malipayon? ho, amo gitsin ang gandom ko sa mangin kabataan ta sa pilakadlaw. Unti man kali. Ano pa kita gina problema mo, Jack? Nalutsan mo ng problema mo. Gamay na lang ang tiniunang hulaton mo para matapos na, kid. Nga permanente na ang kaso mo. Ano pa kita gina problema mo, ha? Fatima, Jack, patawhay na. Mga buhay kita sang simple diri. Pero malipayon diri. Jack, ari ako. Handa ko magtimbang sa imo. Updan ko ikaw hasta sa katapusan. Fatima, wala siyang natago sa imo parte sa kabuhi ko kung ano ako. Oo. Kahibalo ako, Jack. Kag nabaton ko na ina. Kriminal ka. Manugpatay sa tao. Pero hindi ka malain, Jack. Maayo kang tao. Makita kag matsagan ko ina. Kag, kung nga gina-idolize ko ikaw, baton ko na kung ano ka, Jack. Fatima, amo na ginisiguro ang kabuhi nga ginatag sa Ginoo sakon. Amo ni nga alagyan ng luyang niya pagyan sakon. Anong what mo silingon, Jack? Abi ko tapos ng problema. Pero hindi ko galing masarangan nga talikdan. Jack! Hindi ko pwede nga talikdan, Fatima. Ayhan pa nga.
May aratawang nga luyag magpatay sa akon. Ano? Ho, may ara. Sino siya? Kaganong atraso mo sa iya, ha? Kung isipon gid wala. Pero para sa iya, nga nadulaan sang mga mahal sa kabuhi tungod sa kaimuan ko. Dakong atraso ko sa iya. Ano? Pamati, isugi ko sa imong daran para magkaibalo ka. Pamati. Diyos ko. May kwarta siya. May influensya siya. Pareho sa niya tiyo kag tiya sa kuna. Maabot ginang tiyon nga makita kag matultulan gini ako. Ayhan pa, kaya ko ginang handom niya nga balusar ako. Gani samtang buya ko, hindi niya ako paguntatan. Magagamu ginang kabuhi dapat ima. Magalinong lang kita kung wala na siya. Kung mapriso siya. O kung mapatay na siya. Nagsulod ako sa grupo ni Montesa. Ginbaton kong trabaho nga gintanyag niya sa akon para may proteksyon ako. Nga may pader man ako nga pwede masandigan. Kung magabot ang tiun nga mag-corner na ako. Nga wala na ako sa ngatrasan. Dako mabulig sa akong sa grupo ni Montesa, Fatima. Para maaway ko ang nagahingabot sa kabuhi ko. Kag dako pang mabulig ko sa atong gobyerno para awayon ang nagalala ng isubong nga problema sa droga. Oo. Pagpalmay ako nga magsulat ka sa nga grupo para may makaproteksyon sa imo. Sa aton. Parang pag-away sa iligang nga droga. Jack, hindi mo na inaobra. Iyan na ina sa gobyerno. Sa mga otoridad. Hindi mo na inaproblema, Jack. Hindi. Aton ini problema. Problema ini sang sosyedad. Hindi lang sa atong gobyerno. Tungod ang direkta nga apektado diri. Amo ang pumuluyo. Wala sa kinapili ang droga. Bata ka man o kung tigulang, pigado ka man o kung manggaranon, profesional ka man o kung hindi. Ginabiktima sang illegal nga droga. Gali pasukti ako. Suportari ako sa pagaymuon ko. Good para ini sa akon, kag sa imo, kag sa mga anak naton sa pilakadlaw. Nagapagabay ako. Hugta ang pagsuporta mo sa akon. Hindi ako pagbuhi para mangin mabakod ako. Para sa kaayuhan tatanan ang pagaymuon ko. Sigurado ka nga siya, Gid? Araw na subong? Okay. Sige. Salamat, ha? Sige. Bye. Animal. Nataimingan ko, Gid man ikaw. Kadako sang halit nga nahatag mo sa amon tungkol sa pagtraidor mo. Katuan ko ang lugar nga ginasiling sang alpha ko. Patyon ko ikaw nga traidor ka. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na.
Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Mga abiyansong ganinyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginto produksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio.